Troll Products. Action Cell, please come back. Yes, so ito nambal ko action na Eric, no? Diri sa may, kung makita naton, halin diri sa may dalan sa may downtown area, kaya dito sa may Central Market, ano na, maintain naman gid nila sini ang pagpaninlo, no? May makitaan kita mga gagmay na lang gid nga mga sagbot-sagbot, pero hindi na gid bala peras sa nga tinalikdan action Eric na nagatinambak, nagatinumpok. No, kahit hindi nasunod naman nakuha siningsang IPM. So, mamangkot kita diri sa mga nagabaligya. Manibla chicken joy action Eric, wasta di sila sa, o kung ano asta sila oras, na nagabaligya. So, kaluoy, maning iban nga nga mga homeless action Eric ko, kay diri naman sila tinulog o katugnaw pangadaan. So, Baw, ari pag sa may dalam to sa station, no? Sa mga pasyente, may sa provincial hospital, baw, ari naman sila doon, kaya dinasok naman, no? sa din action Eric? May mga nagabarantay pasyente, sa Corazon Oxinde. Oo, sani, araming ban. Pero action Eric, daw, bate ko, no, bisitahan ko na bibuwas sa hapon sa may Corazon, no, kon karon labyan. Kaya daw open ako, no, ang ginano niya, Atty. Yulo ni Bala. Nga pala huwayan, sa ako na dira pwede maka-istambay ng mga waters. May arada sa, may arada sa barangay 18, may duwa na ka balay nga dugin kwa si Congressman na Dino Yulo. Para sa mga nagabantay pasyente lang huway sang pulo pahuwayan. Pero gina-priority ni Congressman Yulo ang mga kasimanway ay sa 5th District. Yes. So, pero kung may mga salusubra po ng kwarto, tigina pa tinirman na sila ni Congressman Dino Yulo. Pasalamat kapangimulahan kay Congressman na Dino Yulo. The only congressman sa probinsya nga nakakita pa sa sitwasyon sa mga nagabantay pasyente sa Corazon Luxin. Mas namin man tani action Eric kung ang iba no may mga initiative man sa kada bala district para hindi man na kay para at least no amon na lang gid na ang bulig sa mga kautura naton nga may tiliran sila kahit ikabudlay gid sa sitwasyon nila mayo na kung namin permi ang tiyempo pero kung mag-ulan-ulan ti kaluoy gid sila no alang-alang man to nga maginutok gidara sila sa may waiting shed no sa hospital action Eric. Labi na subong dira nagatinumpok gid mo gina ang gwa subong kay tika nagligad gani sa aton pagsikyar gaar sila folding bed sa gang bangko ni tag 20 pa sa sulod sang isa ka adlaw no kuno 24 hours no nga which is dapat iba ka na lang nila pagkaon so ang gakatabo gaar pa sila sa bangko dira sa may baligyaan action Eric so dira dira may yung sir, asa ka mag-uras na nagabaligya sa? Alauna, saan ka agahon, sir? Ano ka mo mag-uras? Kaya sugod, baligya, sir? alasay. Sir, kamusta sa mga bintahan na sir? Sigaw gini, kinagulan. Sigaw, ginagawa, kayo nagulan ulat. Ang kasamin niya din nga nagbakal, alin, pag sa brakan na nila. Oo. Sigaw, kung ikumpara mo sa wala pa pandemya, sir, kaka-okay, mag-ulat. Okay, tawag lang din. Kung sila na subahan, isa ka sigaw, Pulo. Tagpulo. Pulo na, ma'am? Oo, tagpulo. Subong mga kanyara, sila ya action rate, kung mga managbaligyan, depende man sila kung sila, kanyara ya, tag-12, tag-15, mga tudori kay sir, mga taga-pulo, manti at kalauna pa sila, taga-subong ti action rate, no? Ang sitwasyon ni subong, no? Nilong pag-tawkay sila, ang sila sa makulot, taga-pagsatin ng mga kauturan, no? Luwat-luwat, kung sulit sila, kung ginapanungdom, no? Kung nagabiyakin sila, naga-drive, motorista man, o pa na mga private and public vehicles, yung mga salong, gusto sila ilabinagin na ulan-ulan ang tiyempo, kaya siyempre, no, kailangan ang panamin din nila ang helmet sa mga motorista kung nag-asaklato, dito, kabilik-kabla sa meron, no, dahil may mga pitila nga nagka-aksidente nga wala sang helmet, so mas mayon na lang din, no, nga preparado ko kung may panaming kadira nga dala action error. Sige. Action error observation report nagikan sa Patrol, ini si Action Bill Minardo Una sa balita una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action Cell Minardo reporting live sa Patrol 2 from where the action. Sitwasyon sa Metro Bacolod sa Lunes na ito sa pagpangalagad. Balikan talaga sa Action Cell Minardo sa iyan na tipon. Nga mga aksyon balita sa balik niya sini nga pagpangalagad. May kabidala kay Stephen Baroka
and the family. Kay Torco Junco and family. Salamat gid kay Gali Abanilla and family. Kay Elvera Arante Esponilla. Kay Madam Ems Aboso. May gabi igid dira si Madam Ems Aboso and family. Attorney Dagda, may gabi igid ha. Martin Aliling paurok-urok sa Action Night Patrol program. Ginatamyaw taman dira si Inday Yuni Ferrer Bilaong. O si Inday Yuni Ferrer Bilaong. Kay parito dira Jerwin Bilaong sa mga Bilaong and family dira may gabigid sa may aning kay Migo ko Kaloy Sales and family. Sa kay Mr. and Mrs. John Bernasol and family. Kag sa kay kumpare ko Art sa kumare ko Ninit Ilagison. Ga monitor man sila, no? Sa kay kumare ko Rowena Jopines Baquiano, may lang nga pagpaurok-urok. Kay Jigs Ambong, baw, kumpare kumigo kung gwapo ha. Si Jigs Ambong nga paurok-urok gid, pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid sa inyo kapag pamati, no? Kay Glinda Argilies da. May gabi dira kay Glinda Argilies. Sa kay Dino Alik, good evening. Sa kay Ginny Solgon and family. Kay classmate ko Romel Pagsubiron. Ara sila, gapaurok-urok sa Action Night Patrol program. Kay Madam Gloria Dislati Sombito, dira sa Valladolid, happy listening lang. Always na monitor ka pamati sa aton si Manang Gloria Dislati Sombito. Always ka nagapaurok-urok sa Action Night Patrol program. Sa kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez and family. Ara man si Manong Emil Pag si Manang Nilida Lopez and family, padayon nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol. Kamusta si Maninay Senchamorp? May kagkaloy bibidor sa Rosario Heights sa division sa Barangay Takuling. Jerry Ontiveros and family. Maninoy ko may gabi dira. Kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Sa kay Mrs. siya kabataan niya sa Mondra Amigo sa Puno Runoka ni Toto Catalbas. Paurok-urok in sa Action Night Patrol. Kamusta si Mama Betelao sa Binalbagan? Kamusta ka da? Kamusta ang Binalbagan? Manang Bekelao, Jan Silao, kay kumparing Albert Adlan, Toto John Berg Jud, Philip Jud, Arkim Jud, kay kumparing Jekyll Jud, kag kay Ihado Aljan. Nene Lao, mga pump boys dira sa may Shell sa Binalbagan, empleyado security guard, sa Bisco Binalbagan, labi nagid kay Miss Nora de Bevildo, kay Mr. Leve Frias, gapaurok-urok, no? Condolence lang kay Yvonne Butcher sa Germany. I hear daw napatay ang yasiling nga tiyo dira sa may Banwas ng Morsya, no? So nagpakibuylog lang kita sa kalisod sang pamilya ni Yvonne Butcher sa Germany. Tiyo yan nagdaliwan diri sa may Banwas ng Morsya. Kay Primota Noel Magbanwa Lagos, may lang dira nga pagpaurok-urok sa Barangay Mandalagan, Araman Toto Eli Astorias. Pabati gid sa Action Night Patrol. Sakay Narisa Ruiz Ilari, kapaurok-urok man si Evelyn Sinaon, si Nanay Evangeline, kapaurok-urok dira sa may Purok Kaysano sa Barangay Alihis. Hindi man komplento gabi kung hindi maka paurok-urok pamati. Happy birthday para buwas nga adlaw sa kasin ko, Maria Cristina Rihida Ignacio, Henry Traba kag Marilo Piña Floreda. Ali na kay classmate Trava Rona Rihida Trava sang Valladolid, no? Kapaurok-urok gid. Monitor sa to si Kagawa Joscoro Silva kag sa mga Silva family sang Barangay Zone 5 Morsya. Halina kay Toto JP Ahina, no? Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas Sipalay, nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Ayos, sige, check tarang unang report gikan sa
First District, San Carlos, Calatrava, Catuboso. Kamustahon to ang police report kada tipo ni aksyon na Nelson Pateño dito sa First District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Nelson, maing gabi, please sabihin. Yes, sa aksyon ay rekamang gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon mayugid nga gabi. Sa sini nga gabi daw medyo mabulubugnaw. Kag ti gina-remind ta lang aton sini nga mga commuters nga medyo halong gid sang masyado. Kay manti hindi malikawan ang disgrasya bla aksyon na Eric sa dalanon. Especially na gid nga medyo mabasa-basa kag may arasang weather disturbances sa karon nga mga inadlaw. Okay. So medyo halong gid kay manti ang balita naton action Eric nga dalon sa karon nga gabi ang pagkadisgrasya sa 6 anyos nga bata nga gindala ini sa Maya Calatrava District Hospital. Matapos nga ini siya ang nabungguan sang isa ka single nga motorsiklo nga ginamaniho ni Leonard Avirena, 23 anyos, may asawa kag residente sang Sitio Burgos sa Barangay Luna, Banwa sang Tubuso. Ang masubo diri kay ining driver wala pa sang lisensya, wala sang rehistrong iya sini nga motorsiklo. Ang kas pa niya ang isa ka babae nga kilala sa kay Jonalyn Rivera, 45 anyos, may asawa kag pumuluyo man sa Sitio Burgos sa Banwa sang Tubuso. Sa investigasyon sa aton sining mga kapulisan aksyon na Eric, ining duwa ang kasanay sa isa ka 125 nga rusing nga motorsiklo halin sa maya poblasyon sa Tubuso na ninda. Pauli na ini sila kuntani sa ila sining puluyan kaso lang kay dira sa may National Road sa may Sitio Kanangkaan sa may Barangay Luna, Banwa sang Tubuso, may nagtabok nga bata. Amo ni ang 6 anyos nga ang pinakalites nga medical bulletin nga nakuha naton. Simintuhon ang iya sining tiil matapos nga ini ang naigo sang motorsiklo. Iligda ini sila sa tunga sang dalan sang ini sila ang makadisgrasya aksyoner. Wala man lauman sining driver kag wala siya nagpating dira nga dalan. May golpeada nga magatabok nga bata kay manti National Road ni siya mo kag mayo ang pagpadalagan bala nakibot lang siya that is why layo pa nakita niya kaso lang kay sa kakusog sang iya sa pagpadalagan wala iya na maneuver ang manibila kag iyagid na bungguan ang ining 6 anyos nga bata action Eric. Ang sabahin naman sang driver kag ang sining angkas mga bagras malang gagmay nga mga samad sa lawas ang konsini matapos ngini sila ang gincheck man dira sa may Calatrava District Hospital. Muna aksyon Eric, ang pila sa aton sining madulong nga balita karon nga gabi medyo matawhaya ang aton sini area of responsibility except sa nagapadayon nga pagtupa sang ulan. Medyo halong lang ang tanan gikan diri sa may First District sang Negros Occidental. Report gikan sa Banwa sang Tubuso. Kaaksyon nyo Nelson Pateño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon, Night Patrol.
Salamat kay National Patenyo reporting live gikan sa area sa 5th District, 1st District, Toboso, Calatrava, San Carlos City. Si Boyet, ginatamya yung misis siya. Dara sa may DOH Calatrava, si Grace Alimon. Si Ana Disales, check attendance lang. Action Eric, isa ka dump truck, gid, kagina, naglabay diri sa dulid, puno sang tahong, grasya halin sa baybayon, ang tahong Action Eric. Gani, dalagko kag tambok ang tahong subong diri sa Valladolid. Judith Hunyo. Wag kita da. Anami isang tao ko magtambok ay. Dari miss kanon. Maula nung gabi Action Eric, Purok-Uro kami diri sa may Purok may Gumaon, Barangay Tangob with my husband Ryan Tulog. Ryan tulog na kag tatlo ka kids. Si Renz, si Yani, si Jade. Alin kay April Joy Gaston. Nga nagapaurok-urok gid sa aton sini nga pagpangalaga. Alin sa report ni Action Roger Gutiv. Halin sa report ni Action Nelson Patenyo, sa luwantang report ni Roger Gutiv, si Action BJ posible gali alang-alang gid ang iya sini nga kwa no. Report si buwas makabalik sa pamangalaga no. Kay Emi di managrasya da may gabi Emi di managrasya. Tamya ko lang mga taga Mambulok kagin sa Ilona sa Abada kag Progreso Village. Ay gali ka. Mga taga Mambulok kalagin sa Ilona sa Kwan sa Abada kag Progreso Village. Siling ni Manang Jocelyn Song Komedya. Si Emi di Benegracia agar-arak sa barangay 16 ga-monitor gid sa ato no. Sige. Check na si Action Roger Ragutid. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action, Night Patrol Field Reports. Action Roger Gutib, plan number 2 sa report. Jermaine Gabil, please come in. Yes, Action Eric, maing gabi sa ato mga kaaksyon. Sa ato si Action Eric, mga balita, gikan diri sa Maya. Syudad sa Caris, kag Norte, kaban sa probinsya sa Negros Occidental. Ato na Action Eric nga gina ang tawag nga si Parayon sa Yapon. Ang pagtupa sang ulan, Action Eric, no? Diri sa Tagsakapon, diri sa may syudad sa Cadiz, kag ang area sa syudad sa Sagay. Mahilang gani kay nag-subside ang tubig, Action Eric, kay ina. Kay pertigid ang pagtupa sa ulan, sinigid lamang nga hapon. Now, sa mga balita naton, sa aton sining pagbusisi sa blast entry, although nga timatawhay man ang iban nga mga area naton diri sa syudad sa Cadiz, para nga ginaimbestigahan sa mga tapos sa kapulisan ang isa ka stabbing incident nga nagluntad sa diin nagdadangat man sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic ang biktima. So, sa report na tabo ini sa Sabado sa gabi mga alas 8 pasado ang takna sa bahin sa Barangay Mabini ang sakop diri man sa syudad sa Cadiz. Isa sa amon diri nga upper barangay sa may sitio Sangay. So, sa report ang biktima nga nagdangat sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic. Kilala ini sa kay Fernando Heliero y Calida, 20 anyos sa edad, soltero, kag residente man sa sining sitio Sangay sa Barangay Mabini. Sa pahayag sa sining utod nga si Michelle Tiet y Calida, 24 anyos sa edad, nga ang iya sining utod managpauli na kontani sa ila sining puluyan sa sining takna sa Sabado sa gabi sa ginalaman may nasugata ini siya isa ka persona at wala pa di man kilala kaya lamang ini siya ang ginbuno. Ang ini nga persona na igo siya sining spinal column suno pa sa pagpa-record man sa iya sining utod. Kag pagkatapos nga pangayo masubuli sa pila ka mga residente, ibuligan ni siya nga madala sa Cadiz City Emergency Clinic.
So, ano naman siya, luwas naman siya sa naman nga katalagman, pero ginaimbestigahan siya kapulisan, kay man siya mismo, way siya kabalo aksyonere kung sino ang nagpalapit ko na sugata niya, kay pagkatapos ginbuno na lamang ini siya sa wala sang kung anong man nga rason. Amo ni nga kung si Manolo nga report, direkta diri sa may siyudad sang Cadiz, Norte Gaban sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action Night Patrol, ini sa Action Roger Good Mega Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon na Roger Gutib reporting live gikan sa Segundo Distrito. May kabidira kay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. Kay kumpare ko dira Jonathan Diaz sa senior, kay kagawa Jonathan Diaz Jr. Sa mga taga Cordobada. Nga paurok-urok kada mga taga Barangay 18, no? I-recap ko anay ang resulta sang STL, tatlo ka draw. First draw kay ina 16-25. 16-25. Ang second draw 33-37. 33-37. Ang ikatatlo nga draw sa STL 25-33. 25-33. Pari ang resulta sang loto. Unahon ko ang 655. Jackpot price wala sa may nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 24, 30, 41, 40, 52, 12. Liwaton ko 655, 24, 30, 41, 40, 52, 12. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot price, wala sa may nakakuha 35.6 million pesos. Resulta 28, 8, 27, 16, 20, 43. Iwaton ko 28, 8, 27, 16, 20, 43. Ayos! Magabalik ang Action Night Patrol Program. When we come back, balik ang report ni Action Zel Minardo pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero hindi gali.
may mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pagkatawag ni sa Action Boy, mga close lang ganyan sa iya. Amo na action dos balukas ang dugay na si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tingay close yung okay Oh, balo. close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Oo, siya kabalo. Close ko. kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas ma-visit ni si President Marcos sa Bacol Gumama. President Bonggets sa yung mahambal. Ay, kalan. So mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Ay, kabalo. Ay, close tiya. Ako lang nakabalo guys. Bonggets grabe, urot. no? Tiya ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Oh, taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung gina. Kita mo ko na ba lang masugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan ng Action Boy, kaagi man ni siya bida sa isa ka movie. Pero, kuan siguro, nang bata pa siya. bata pa siya. Ato guro ang kuan, ano ba, anong pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually, nga pelikula, Iginuhit ng Tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan, ni ang ama niya, ni Ferdinand so, Marcos. biographical, anong gani? Biographical movie. Movie na siya. Nga, kuno mo ng life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand Marcos Ferdy Sr. Gidja. Ferdy. Oh, Ferdy na. Ferdy na yan, no? Ang Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr., kilala mo pa si Luis Gonzalez. Oo eh. Anong Si Luis tura yun? Gonzalez, Ano pa na siya subang? ay, doon kung buhi pa siya, ah. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez, ang kwan pa, ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang, nakita mo Hindi na lang sa ko mga pelikula. familiar, guro nga Oo, siya kasi na- Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka kabalo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an Action Boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tika man siya gali, siya gidya mismo ang start as himself, ha? As Bongbong ija, as Bonggets. Uy, bongbong lang. Di ba si Mama siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next Action Boy, may isang Philippine-made rockets, Action Boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, masya gatawag nga Bongbong Rockets. May lang hindi Bonggets Rockets. Bongbong Rockets. Ay, grabe no. Nakabutan di Action Boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan di Action Boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled okay. the country's experiment in making its own ballistic missiles. Missile. Gingalanan na Bongbong Rockets. Bongbong Rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. Naka-witness man mismo sa sina. Gingalanan lakit sila ang first family at that Berte, time. no? Tapos, next Action Boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former U.S. President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, basiblo mo, basta may commercial flight, hindi pa sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, Pero- baligin lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May saya. ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon, ha? Ha? Ang Valid. hambal niya gani. Nga, hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige, tanaunta kung may commercial flight to the moon. Grabe, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Padumduman naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si Nainit ko.
Ay kala, siling ko good morning lang sa kay Angeles. So, next action boy, aside from politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay, Kita mo okay. ka vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Alam ko vlog niya kaysa kaya Paano ko na maglantaw man? luto-luto na dasa. Sa YouTube search mo lang ang Bongbong Marcos nga meron na siya vlog. Balita! And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sining nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no
nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales. Ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma. Pero actually iya scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae amo ni scientific name sang peanuts. Ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms. Di ba lang, hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tabalagad last kag final stretch. Sang inyo sila patutunan, this time i-check na ato sila nga Patrol 2. Ang ato sila Crosswind Patrol, balik ka Pabalagad. Last kag final report ni Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon Zel, sa balik ka report, please come back. Action Eric, ginpahayag ni Army Captain Kim Apitong 3rd Infantry Division spokesperson nga bago pa magupod sa hublag ang Amazona upon babae nga miyembro sa NPA nga si Nika Marie Ledesma de la Cruz, alis Chay Medellin, 26 anyos kag tumandok sang Cebu nga maayo ang pangabuhi sini. Suno kay Apitong si Nika Marie sa journalism graduate sa University of San Jose Recoleto, Cebu, kag anay nagatrabaho sa DYSS Super Radio JMA apang wala siligin padayon ang kontrata. Palayag na Apitong maayo kag may sarang ang pangabuhi sang pamilya ni Nika Marie bangod doktora ang Iloy sini. Sa impormasyon nga ginhatag sang ginikanan, si Nika ang katapo sang anak bayan kag kadamay nga masami nagaupod sa hublag protesta sang iniangyara pa sa kolehiyo. Nagaplano pa kun tani ang ginikanan ni Nika Marie nga pahalinon o kung ipadakop sa otoridad bangod hugot nga nagapati ang ginikanan nga na brainwash lang si Nika sa nasambit nga mga organisasyon para yung mga leader sa mga hublag protesta sa urban areas. Bulan sa Pebrero 2022, sa naglisensya si Nika nga mapadulong sa Manila para mag-upod sa rally apang wala na nakapauli kag hindi man makontak kag ma-monitor sila nga bulan sang Marso 2022, si Nika ang ari sa Negros Island at kag ang nagsulod na sa Central Negros 2 sang NPA. Madumduman nga isa si Nika Marie sa 4 ka napatay nga miyembro sang NPA sa enkwentro sang Hulyo sa 2022 sa Barangay Santol Banua sang Binalbagan, Negros Occidental. Balita gikan sa patrol, ini si Action Sil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Action! Night Patrol! Salamat kid Patrol 2. There you have it. Kabugusan nga pagpangalagad sa inyo palatunturan Action Night Patrol program. Lunes edisyon, liwat ini makatakop, balik ini buwas Martes. Aton sa Liwa Patrol Unit Reporters in Action nga napalakad karon nga gabi. Action Nelson Pateño, Action Roger Gutiv, Action Zel Minardo, back to back sa mga piloto, Action Papang Nixon Tahom. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Cell Array Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Syudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalaan, ang inyong lakad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako,
dala ang bilog nga kwerpo sang Aksyon Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio!